Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:58. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon na why sila hindi available. Okay, sige. No problem. Anyway, si Bagyong Butchoy, mga kaksyon, sining gabi ginalauman ini siyang makagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Apisar nga ti padayon gihapon nga sining pag ulo atake dira sa porsyon iya sang area sang dagupan Sirima Kaksyon kag ini may ara sang kabaskugon nga 285 kilometrahe ang sining paghabyog hindi giman to man kakusog kay medyo layo-layo na giman siya. Ang sining sitwasyon so far, why gid man sang gin report nga may halit nga ginbilin ining si Butchoy bangod hindi tuman ka amuna ka pwersa ang iya nga gindulot diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sige, Las 8:59, Action Radio Philippine Standard Time. Di siyempre sa aton sining mga utod nga nagapuyo iya sigad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:50 do kalas 6:59 na sa aton sining pagpangalagad. Antes kita formal magumpisa sa aton sining Action Firing Line, nagaayo kita sang makadali mga muyo kita sa pila ka minutos bangod sa gihapon sini Mateo nagaaway kita sining hindi makit-an nga virus nga si COVID-19 mga kaksyon.
Ignacio Emperata, batok sa N-coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N-coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila paalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ilang maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulit sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:03 na sa aton sini nga pagpangalagad. Subong adlaw Sabado kita, yari na kita sa Hunyo 13, 2020. Sa aton sini nga mga utod dira, no? Ang hinalay nyo basin nalimtan, kuhaan nyo gid kay para hindi matunugan. Una sa balita. Una sa aksyon. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero sa 0938-225-5017. Kag sa aton sini naman nga mga viewers dira, bisita lang kamo dira sa aton sini nga comment section. Kay hatagan ta na hostisya karon ang inyo sini mga mensahe. Pasensya lang sa hindi ko malabutan. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi. May tatlo naman ka mga panibag-o nga nagpositibo sining COVID-19 diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Isa ang sa Bacolod, isa ka 35 anyos, babayi ini kag naka-quarantine sa sini nga mga tinion. Ang isa diri sa Negros Occidental, 63 anyos, babayi, taga Banwa sang Pulupandan, naka-quarantine man sa sini nga tinion. Kang ikitatlo diri amoning 50 anyos, lalaki, taga Banwa kon syudad sang Kabankalan, naka-quarantine man sa sinimat tinion. In short, ini sila tanan mga kaaksyon, mga OFWs, mga returning, ini sila nga mga utod naton nga mga overseas Filipino workers nga yara karon sa quarantine facility.
Sa mga lugar nga na-mention ko like Pulupandan, Kabankalan, kag kundin man nga barangay diri sa Bacolod ining 35 anyos, wa isang dapat nga kabalakan kay wala pa ni sila makatapak dira sa inyo sini nga lugar. Action firing line. Sa iban nga balita lokal mga kaaksyon, may angot ini kagabi sa tong patient number 21 dira sa may zone 2 barangay Handumanan. Di gina-kwan gid subong gina-monitor ang iya sining lugar, ginpahamtangan na sang otoridad para ma-secure ini. Of course, kay ining ginahamtangan niya subong, hindi yagid isaya pagidi kapuloyan or kung sang family niya, ang Zone 4 nga iyagid sang puloyan niya man, dira sa barangay Handumanan, gin-isolate man ni maka-aksyon para sa ikaayo kag seguridad sa area man sang Zone 4. Action firing line. Dira gihapon ini sa barangay Handumanan, no? Keep safe lang sa taga Handumanan. Hindi lang magpakahangawa gidra kay ngaton sini authority ginplastar na nila ini kag may mga contact tracing na nga ginahimo mga kaaksyon. Sa iban nga balita sa lokal diri sa aton sini nga pagpangalagad ang probinsya ho ining molecular laboratory dira sa may Halandoni Teresita Hospital. Suno kay Governor Jose Eugenio Lacson, bukas man ini, makakiter man ini sang test maka-aksyon sa pila ka mga bakulod nun. O galing, dapat may memorandum of agreement nga ang syudad dapat magbayad sang 3,500 pesos. It's time for Bacolod siguro nga ti may ara man sang PT or PCR ang tawag sini laboratory test diri sa aton. Action firing line. Tekay dito sa silay sa probinsya ato. May mga agreement pa nga dapat, ano? Check nato na binikaron kay kinanglan pa sang syudad magbayad sini. Samtang sa iban nga balita makaksyon si Governor Lacson may bag-o nga ginpagwa nga schedule sa mga sweeper flights sa rin mga abot diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental on next week na mga kaaksyon. Action firing line. Balantayan ini kay kabalo ka sa 15, no? Sa Lunes na magabukas naman formally ang biyahe sang aton siri sa Kayan Pandagat from Iloilo to Bacolod, Bacolod to Iloilo. So subong palang daan according to Councilor Cindy Rojas ang in charge sining mga locally stranded individuals nga puwerte kramo subong nga gina-monitor nila diri sa syudad sa Bacolod. In short, kuan masako sila kag daw pa ubos na gani ang mga quarantine facilities nga ginhimo nila kung gin-provide nila ini ang mga schools naton. Di pag abot sang Lunes, may biyahe na, may mga protocols nga sundon. Ang iban to do home quarantine na lang ni after 5 or 6 or 7 days nga makuhaan sila sang swab test mga kaaksyon. Ba nagadamo nga nagadamo, no? Sige, check nato nini. Pangamuyo gid kita nga likaw gid kita sining nasambit nga si COVID-19. Everyday daw may nagadugang iya nga naga-positive. But luckily kay ini sila man naka-quarantine mga kaaksyon, wala ini sila sa komunidad. Ang iban nga balita lokal sa aton sila pagpangalagad bao diri sa Bacolod kagabi kay nasang kagahon 1.6 million pesos nga balor sa ginapatihan Shabu ang tigayon nga nasakuti sang otoridad. Action firing line. Amo na ning problema naton sining COVID-19 pero ngaton sini mga dorogista naga-enjoy sa gyapon sa pagbaligya kag nagapang biktima sa mga inosente nga mga manugsuyok. Action firing line. 1.6 million pesos sa pila ka mga buy-bust operations nga ginpatigayon iya sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Action firing line. Samtang sa probinsya nga balita sa siyudad sang Victorias, gina-check naton mga kaaksyon kung may giblangin kamatyan sining ginaligar isa ka badyaw nga nasapuan patay sa idalom sang Taytay sa isa ka suba dira sa siyudad sang Victorias. Naputos sa habol ining badyaw suno sa report. I-check pa nila ba sa ibla natural ining kamatayon niya kag wala ginlubong. Pwede kabalo kung ano niya ang
ang style kagang tawag sila gani ang paglubong sa mga badyaw sa ila sini pamilya kon mapatay. Action firing line. Tinaputo sa habol niyo kag binutang si dalom sang taytay. Na check nato niya. Plus iban pang ang report karon sa aton sini nga pagpangalagad sa mga gabi. Action Brian Morden. Action firing line. Antes kita magpamulya karon makaksyon sa detalye sini, check talang gamaya na ang mga balita man gikan sa national. Ari mga balita man sa national nga masulusad ya, no? Subong adlaw. Anyways, dito gali sa Davao Oriental na ara sang magnitude 5 kaina nga linog nga nagluntad dito sa Governor Generoso, Davao Oriental. Nabatyagan man ang intensity 1 sa Malungon, sarangani makaksyon ng may nga balita diri kay wala sang may nabilin nga halit ining nasambit iya nga linog. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon COVID-19 gyapon kita, no? May ara sang panibag o nga nagpositibo nga mga Pinoy nga mga OFWs 21 kabilog as of yesterday. May ara na sang 5,490 tanan ka mga nagpositive ka mga Pinoy sa iban nga pungsod. Sa kwan ini sa 51 tanan ka mga kapungsuran, no? 5,490 ang nagpositibo. Ang ginabulong karon sa ospital mga kaksyon, yara sa 2,726 in short active gid ini sila ya ara sa ospital. Kag ang nag-alalayo diri naglambot naman sa 2,369. Action firing line. Ang masubo lang diri nga part sa mga Pinoy naton sa iban nga pungsod because nga naglambot diri sa 395 na ang nagkalamatay sini mga ka-action. Ti ang ila sini nga mga pamilya nga yari diri sa pungsod Pilipinas baw. Litrato na lang gid ni makit-an nila kaysa nambal naton ining si coronavirus disease mga ka-action. Once you are the victim, kag napatay ka, ginarikta ikaw, cremate o kon ginasunog o kon ginarikta ka dira lubong within 12 hours. Hindi ka na pwede maglapaw pa. Action firing line. Kaya ang ginahimo sa aton sinuteridad para malikaw gid lamang sa ginatawag naton paglapta. No? Bisan suspected ka pa lang nga kwan ka, may ara sang virus nga COVID-19, hindi ka nakapauli, ispuloyan mo kag pulawan sang pamilya mo, irikta ka sa lulubngan. Action firing line. Sa ibang nga balita sa national, as of today, according to Malacanang, naiara na sang 4.1 million ka mga working age Filipinos magkaksyon or Filipinos ang na-stranded kag ara karon sa mga lugar nga way sila makapauli. Kag ginatawag ini sila nga naka-quarantine force, ini sila makaksyon. Hindi taman ni mabaso lang gobyerno naton kay ang gobyerno naton nagahimo sang tikang kung paano kita malikaw sining COVID-19. That's why every night gina-remind ginato ang aton sini mga kauturan nga naka-quarantine nga dapat jutay lang gid nga pasensya kay initanan ginahimo sang otoridad para sa ikaayo naton tanan. Action firing line. Aring bulobudlay nga balita karon sa national kay may nagalagaw sa social media mga kaksyon. Ini mga fake news kag baluka sa social media subong no kadamo ya sang gusto maging reporter kag maging media man. Gin klaro sining hapon ni DOH Undersecretary Rosario Vergire nga wala pa sang panibag-ong executive order nga ginpapagwa ang Interagency Task Force o kon na IATF. Ini may koneksyon sa mga nagalagaw nga information nga kunuhay may ara sang dako nga tsansa nga pagbalik iya sang NCR o kon National Capital Region, Laguna, ang Cebu City makaksyon iliwat nga ipaidalom sa ginatawag nga Enhanced Community Quarantine. Action firing line. Hambal diri ni Vergire, wala inaasang matuod pa nga report. As of today, we are, June 13. So sa June 15, ma-end na ang ila sining General Community Quarantine dito. No, kay separate inilain ba lang aton mo diri sa Western Visayas. Yari kita sa Modified General Community Quarantine. In short, mulumanghod na ng tagamay sa ginatawag naton nga new normal.
Ang GCQ mataas-taas pag hindi siya gamay, ano? So, according iya kay Virgere Makaksyon, wala inasang kamaturan. Ginatun-an nila ang usisa kung ano nagiblang kurbada, anong sitwasyon sang ining mga lugar nga ini kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Tinag-ibwal ang publiko, Shabaw. Kung ibalik tani sa enhanced community quarantine, makurong naman tani 15 días na naman, no? Sa aton sinipro yan, pero dapat ang provider, ang gobyerno na to na maka-provide man sang pagkaon, mga kaksyon, kay naagyan taman diri isa ka bulan nga isikyo kita, way kita guwa sa puroyan, dira ka lang hasta sa compound or dira ka lang sa mga streets, mga kaksyon, bawal pa ganimo. Pero ang gobyerno naga-provide sang pagkaon. Action Brian Borden. Action firing line. Ang pamangkot diri mga kaksyon, ano ang ikasarang liwat sang gobyerno no nga magpanghatag liwat sang pagkaon kay susko sa nagligad daan porte na nga ginamo sang publiko nga wala nakabaton sang food packs, why nakabaton iya sang ginatawag naton nga mga dilatas dira, why nakabaton sa tong social amelioration cash, mga kaksyon. Suwang base problema naman ini, pero suno iya sa taga DOH wala pa inagid maistoryahan sa sining nga mga tinyon. Action firing line. Ang update naton sang coronavirus diri sa Pungsod, Pilipinas as of today, may ara na sang 25,398 nga nagpositibo sining nasambit yang si coronavirus. 500,000 o kon 5,706 naman diri ang naka-recover sa sining adlaw. And ang patay yara na sa 1,074. 1,074 mga kaksyon. 1,074 naman ang nagkalamatay. Action firing line. Nagadamo mga kaksyon. And dito iya sa national o kon sa bugos naman nga kalibutan, mga kaksyon, ang kaso sa sinimat tinion sa kadamuon sining nagkalamatay, nagaamat-amat gid ka dako kag nagadamo nga nagadamo, ano? Gin-check ko sa sinimat tinion, yara na sa 7.7 million mga kaksyon, no? Or 7,764,621 ang positibo sining nasambit iya nga COVID-19. Action firing line. Kag ang naka-recover diri ara pa lang sa 3,982,57 ang naka-recover. Ang masubo diri mga kaksyon kay ang patay ba nagahuluhamboy na iya sa 500,000 iyaho. Action firing line. Mapati kaman kun sa indi ang patay as of today sa bugos nga Pilipi o kon bugos nga kalibutan naglabot na sa 428,740 mga kaksyon. Action firing line. Ilonggohon ko, no? 428,740 ang nagkalamatay na sining COVID-19. Action firing line. Nagapanguna gihapon diri ang pungsod sang Amerika. Sa diin sinimat tiniyon may ara na sang patay nga 116,831. 116,831. Ginasundan ini sang Brazil. Ang Brazil mga kaksyon may rasang 41,901. Ginasundan man ini sang UK, United Kingdom, 41,481. Ginasundan man ini sang Italyo nga may 34,223 mga kaksyon. Ginasundan man ini sa India nga may 8,895. Ang Germany may 8,863. Ang Iran may ara sang 8,730 mga kaksyon. Kag ang iban diri, ang France gani may ara sang 29,000 gali 374. Ang Mexico naman niya 16,448. Ang Pakistan naman niya 2,551. Canada 8,049. Ang China 4,634. Mga kaksyon kag iban damo pagid, no? Nga nagkalamatay man. Action firing line. Ang kululbaan nga balita sa India, no? Sa India, sa sulod sang isa ka oras, mga kaksyon, according sa ila sining report,
sa sulod lang sa isa ka oras may 4 nga kalamatay sining COVID-19. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Amo na kasubo gid sang sitwasyon te kon 24 hours times 4 mo siya. Ti hamakon mong pila patay sa isa ka adlaw, hamboy-hamboy sa isa ka gatos iya ang nagakalamatay dito. Ahay, anong nalang ni man? Aksyon Firing Line. Dason nga mga inadlaw may ara na sang international nga mga flights nga pwede buksan. Anong tikab sang World Health Organization siniman maginamo sini nga sitwasyon. Kundo hindi pagid man na flatter nato nga ton ining COVID-19, way pagid binaplastar nga way nagid siya nga sagi pagid kabukas anay. Ang aton sa economy mababalik din sa sitwasyon sa plabuton. Aksyon Firing Line. Kita tanan biktima diri, way sang gakaluwas diri. So tani i-plastar tanan no. Kay do kabudlay gid sa sitwasyon kun basihan nato mga reports outside Philippines mga kaksyon mas lala tong sitwasyon nila sang sa aton diri. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. La 7:21 sa aton sini nga pagpangalagad daligid lang. Kung nagligad nga gabi, gintalakay naton diri ang isyo, no? Ginaukutan ko ni ang isyo, ini may koneksyon mga kaksyon sa pagbukas ang klase na sa palaabuton nga Agosto 24 mga kaksyon. Ari na tasubong niya sa Hunyo 13, no? So mga duha ka bulan na gid lamang ang nabilin kag magabukas na formally ang klase pero ini blended ini siya, meaning may mga pagbag-o, may mga pagsulundan nga dapat naton sundon sa aton sini nga pagpabalik eskwela sang mga kabataan. Sa nagligad nga gabi, ginpresentar ko sa inyo that according to Department of Education Secretary Makaksyon nga si Leonor Briones, ginapunggan niya nga magbakal sang gadgets ang mga ginikanan sa sini nga mga sinimana. Bangod nga gusto niya anay nga antes magbakal sa mga gadgets ang aton sini mga ginikanan, dapat sundon sang ginikanan ang mga guidelines kag ang specification sang gadgets nga dapat pagabaklon. Aksyon Firing Line. Ang pinakasimple naton diri nga pagpahangop mga kaksyon nga antes magbakal ang ginikanan, basa kamo anay sang guidelines halin iya sa Department of Education nga dapat amo ginang sundon nyo nga sahi sang gadgets kung ano nga mga specs dira, kung ano mga specification dira, ano mga pagsulundan kay kung hindi ka pwede siguro makaeskwela sa ila sini nga online class. Aksyon Firing Line. Para sa ako, I don't care kung hindi ko maka-online class, mamuljular kita nga piliton taginabi mag-online class nga ultimo nga pagbakal sang gadget ginaintrahan iya sa Department of Education iya. Aksyon Firing Line. Ultimo nga pagbakal sang aton sini nga mga ginikanan sa mga gamiton sa kabataan nila ginahilabtan iya sang Department of Education. Ay nako naman ining DepEd abi unahan nyo anay ang quality education abi pati mga gadgets ang kabataan nga gamiton amo pang sagin niyo tandog. Aksyon Firing Line. Now, sa nambal ko na kung isa-isahon ko ni ang mga specs na ginauyatan ko diri sa smartphone kag sa tablet, sa laptop mga kaksyon, I am pretty sure nga halos kita tanan medyo hindi man pasilabot gid ko na nung ano na da mga RAM, ano da mga gig, mga munabla. Doy man tiya labot gid tira sinat mo. According to isang IT expert na interview last night, according sa iya, bisan ano ba nga sit up sang cellphone mo, importante, gwapo, internet mo, maka-online class ka. Pero ariyo, ang DepEd iya ho, like for example, sa smartphone kita ha, sa smartphone makaksyon, ang processor dapat sundon gid. Kung bisan ihambal ko ni mga processor nga ini, way ko sang ideya, no? Kaya hindi ako IT expert, karoon ko na, no? Ang gamay lang din nabalaan ko, dapat ang memory ko, no? 2 gigabytes ang tawag sila mo. Pagkatapos ko ang display sang size, pati ang display sang size ng cellphone Action JM, ginakutihan pa diya sang DepEd iya ho. Nga dapat kuno 6 inches, ano ni akon no? 6 ni akon.
6 mo ni kadako dapat. Nga kon mag 5 and 4 hindi pwede makitaan ng ginatun-an haw. Do pariyo pating size ng screen gina bunano maning dip. Dabi unahan yo na iblang pagtudlo sa maayong kalidad sa mga kabataan. Action firing line. Karon na lang da kay sa isahon ko ni. Dapat ang storage ko no 32 gigabytes aman tsakto ako. Action JM, tsakto na ginawakal ko ang GB. Tsakto na ginambal ko no. Mamangkot ani sa mga eksperto kay basi bla masumala man kita. Pating camera ang front kag rear sang camera gina-check man. Kinanglan pag ginigali. Kabalo ka Ma'am Briones ma'am. Bisan ano pa da kagwapo sang imo nga 3.5 kano nga kagwapo sang kamera mo kun buron kay pigaw internet mo hindi gapo na mahangpan ang nawong sa galantaw da. Action firing line. Amo malala ka simple dira guro pila ginihaw pila gining kupit da pila gining gastuhon sa kabataan di. Action firing line. Amo na gining tawag naton mga kaksyon gina-discuss ko ning parte sa online pero gina-discourage ko yung mga ginikanan niya. Bisan ako yung birahon din ni Briones, why ko yung nakuhan ki nga, gina-discourage ko mga ginikanan nga hindi ka mo mag-go online sa pag-eskwela. Go ka mo dito sa modular, kay all are free dito ya. Free to ya dito, tagaan ka mo ya sa mga learning materials to nga libre. Action firing line. Libre ni ko ng learning materials, basi yung pagpaprint tani kag pag-photocopy, tani may bayad naman iblaw, pero okay lang. Kay double brato inisa sa mabakal kay mo isang cellphone nga 2 month mahal. Dire ya sigurado gi kita nga maubo mga tao diri pandemic na tagani. Wala ta katrabaho, wala ta income. Tapos sa baklon kita sa cellphone nga amos ni. Pero may nabatian man kuno nga libre ni para sa mga kabataan. Action Brian Borden. Action firing line. Pero check na to na kay pakaronon ko na yung mga specs nga ini. Check ko bi ang spokesperson mismo sang DepEd no dito iya sa Region 6 mga kaksyon. Kung ano gin may bala ang kwans ni, ano gin bala ang dapat nga himuon sini sa mga ginikanan kiti lapit na lang lapit na lang ti diri sa aton sa Negros kag Bacolod. May gusto man diri mag-online nga mga ginikanan man sa ila sa kabataan kiti matesting man. Action firing line. Pero ang pamangkot diri bala ano gid bala ka ano ginadibla dapat ang aton sining himuon. Mabakal kita, mahulat kita sang hatag. Nga papilion pagkikita sang sahi sini mga cellphones, tablet kag mga laptop nga ini. Do mo na bla nga piliton pagita kiti ari ta gani sa ginatawag naton new normal nga situation pero ang aton sini nga pagtudlo sang education naton pabudlayan pa naton kabataan ta. Action firing line. Dapat mas mapahapos kita. Dapat mas pahapuson tani sila. Ginlikaw man tatuod sa face-to-face nga metodo sa pagtudlo para likaw sining nasambit iya nga COVID-19. Pero diri kita ya patyon iyo sa pagbakal sang smartphone kag tablet kag laptop iyo nga dapat may mga specification nga dapat sundon. Action firing line. Alang-alang sa Action Dale. Sige ko na lang alang siya si Sir Alagaban na lang amo na nga ton nga i-check abi. Kay diri mamangkot na lang tani sa IT expert to ako na lang alang aton sing DepEd. Action firing line. Kay karon dugay naka-standby si Mayor Bing Linardia. Sa alas 8 karon may ara kita sang live interview sa monitor kamo da Bacolod non kun anong mga set up naman on June 16 no. Karon ang meeting man nila sa DepEd man kay teleconference ini sila sa nagligad nga gabi mga kaksyon o kon adlaw kon kahapon. Kuna na mga naistoryahan Manila kagiban pa nga madapat naton mangkuton. Action firing line. Okay, ara sa aton sining linya makaksyon, ineksperto iniya sa IT, ano? Eksperto sa cellphone. Tanan-tanan kabalo na siya basi gusto nyo nga magpa-check siya. Dili kita mamangkot siya kay isa-isahon ko gini karon sa gabi. Kon karon sining nga gabi kon ano gid mapuslan tana diri. Action firing line. Okay, action hands ano? Online sa firing line. Sa aton nga linya, graduate ini siya maka-action sang BS Computer Engineering kag member ini siya sa The Workshop Group Online. Ti amo gining hampang ya online. Pero ini nga tao kay gwapo kay pero mila ni online. We have on the line si Sir anong ngalan ni Sir May gini man? May na lang Alagaban. Sir, good evening.
Action Drive mayong gabi, kag mayong gabi man sa tanan ng mga malabutan dasang signal sang Action Radio. Aha, nagapangala ka apta subong sir kay ang isyo subong ginakaugtan ini sa mga ginikanan. Action firing line. Why tayo nagakwan diri pero nga aton lang na madiri ginaplastar naton. Sir, di na ta magpaligoy-ligoy pa kay ginuna ta ka sir kay dugay-dugay si Mayor Bing mapa-interview man sa aton. Diri kita una sir sa ang pinaka simple guro nga mabakal sang kabataan diri amo ning smartphone nga ginatawag sir mo, no? May ara sang ginatawag diri ay ining ginabasa ko subong amo na ni ang guidelines kag ang specification nga gin-provide sang DepEd no nga dapat sundon sang aton sining mga ginikanan para sila kabataan. Now, ang processor kuno sir dapat octa-core 2.0. Ano ding botslingon sang GHZ gani sir? Gigahertz na siya. Gigahertz. Gigahertz. Anong botslingon sining processor iyang octa-core 2.0 gigahertz sir? Anong botslingon sining? Actually sir, ang ginatawag na processor, amo na siyang electronic devices no na nagahatag na sa sang input kag provide na sa output sa devices. Okay. So amo na sang siling nila na kinahanglan mas taas-taas ina. So amo nang ginamit na sang DepEd na dapat ma-higher ang specs ang imo processor. Okay. Na ginatawag. So anong mabulig gid sini sa online class abi? Actually ang mabulig sa online class na hindi actually sabi ko na ako pamangkoton. Why ginagavari sa online class gid ang processor na ginatawag no kay basta kung maayo lang ang aton na internet. Iskan gamay-gamay pa na processor ma-provide na nila niya ang output sang ginahatag sang data. Okay. Ay kadwa diri smartphone istorya nato na kadwa diri ang memory naman niya nga 2 GB or gigabytes. 2 gigabyte na tawag. Bali ang gigabytes na memory same man Action Drive na nagahatag man na siya sang kada sigun sang sang sa smartphone. Oo. Amo man na siya kung gataas ang imo na speed sang memory, gataas man ang trabaho sang imo na cellphone. Okay. Amo na siya. Like for example, sir, may idea ka sang 3i tawag sining Huawei blang 3 di ko ka sang cellphone ko pila ka GB ni siya ganiya? 3i? Oo, 3i ang tawag sini. Di ko bisunado sa cellphone basta ako may matuslok lang ko mabasa kag makatawag goods na ko mo kamakitaan kong nawong ko sa Facebook ko bla. Oo. So dapat mag 2 GB gid siya. Okay ba gwapo na ni? Tahom na ni? Oo, okay na siya. Okay na siya. Oo. Pagti siyempre ang ginatawag na anong ginambal mo na Huawei na. Oo, ti. Baskog naman na siya, diskan sa display na. Baskog man na. Oo. Ang display size ginapangitan diri. Ang Huawei na 4 gig na siya, di ba? Do amo sinaguro. Do 4 gig ini siya. Oo. Tapos ang display size ginapangita diri ni Madam Briones nga dapat 6 inches gido. 6 inches? Ang screen size niya. Screen size ang smartphone. Hindi lapad-lapad, gusto lapad-lapad. Gusto kita on gigurong nawong mo na black. Firing line. Gusto ko klarohon gid mga punggod mo, ang mga itom dra mga whiteheads mo na gusto gid klarohon pating buslot sang ilong. Firing line. Siyempre ang smartphone na ginahambalan, smartphone hambalan, siling na sila siguro, depende na sila siguro nga amo na vlog na pasakaan nila specs. Kaya siyempre miyara smartphone na ang ginabasa sa smartphone nga agahinay tungod sa graphics mo. Okay. Graphics na. Oo. Kaya kiniyara yatis na taas graphics. Amo na nagahinay siya. Okay. May-ari diri gin butang pa gid ang display type kuno nga IPS LCD display. Ano siya ang botselingon sila, sir? Sang? IPS ang LCD display niya. Dapat sa LCD niya tahom-tahom dapat para klaro gid siya abi. Daw mo na?
Di ba? Actually, ang IPS na siya, isang 8K resolution na gani. Okay. 30 na ginakataas. Oo, bali, high spec na ginang Mga boss na. IPS na ginatawag. Oo, kiti, gabasa na sa 8K resolution eh. Grabe, no? Kumbaga, modern na gina siya. Iti, subong sa aton, di, kabalo ka, action Brian, ang resolution na ginatawag, halin na sa una, kundi mayara na siya na 1080p. Yes. Pag 1080p na siya, actually full HD na siya mo. Oo, full HD na siya. Ti subong, nagataas na siya. May 4K na. May 4K na resolution. Yung IPS na, nagabasa na sa 8K na resolution, which is higher pag ina. So ginakulbaan ko sini isang gina-mention mo na nga higher pag hindi ang mata sang mga kabataan sini. Siya action ba ang speaking sa mata siguro tinyara man na siguro sa mga sa cellphone na protection na siguro sa ginahatag nila na UV na. Tiyan mo na ginakulbaan ko kasi mag-purchase naman tadibla sang UV blang sunglasses ang kabataan na kay basi magklabulag nisla. Kag magambal naman yung dip-ed naman nga, oy, magrikanan, di ka mabakala na isang sunglasses o kon eyeglasses da kay may specs kita nga sundon dira. Amo nang ginahulat ko mo, dire kita sa display nga resolution, sir, 720 times or ang tawag siniman, 1520 pixels ko, no? Ano, tsakto ring pamasa ko. I'm sorry, di ko yung particular sini. Ano nang botsilingon sila, sir? Bali, amo yung sa resolution na mo naging hambal ko. Actually, kung nasugod kita sa nubo, ang ginatawag na resolution na standard bala na ginatawag, naram siya sa 480p. SD na siya, standard. Okay. Pag magtapak na nasa sa 780p, na ginatawag, 780, medyo HD na siya. 720 na butang diri. 720 o 720, 780, HD na siya. Mason pagbutang na magsaka na siya sa 1080, bigla may 1080 na siya. Pag 1080, medyo HD na siya. Full HD na siya, full HD. Full HD. So after siyang 1080, amo na sa gani action by na ginahambal na 4K. Medyo dako na siya. Dako. Ikumpara ta bala sa mga televisions. May HD kita, di ba? Oo, may HD kita. Mahal na siya? Oo, mahal na siya. Ako mo ang hambal mo ko kagina na IPS, kundi hambal ko 4K, grabe na siya kapino. How much more pag idan 80. Yes, amo na nabutang. Super pino pag ina siya, ang sharpness siya sina. Okay. Ang storage, yes, go ahead, sir. Sige. Ang storage na dili ginapangita is 32 GB. Ang akon ganinyo sa anong to cellphone ko nido 128 ni siya mo. GB. So, taas-taas na gini katama, gig. Gig na siya tawag, action Bri. Gigabytes na mo. Kung sa, ang normal na cellphone, iban 16 gig na siya, 16 GB. Kasi may 32 GB. Actually, kung gusto mo man pasakaan, pwede mo man siya mabaklan sang micro SD na dako para dugangan. Amo na siya. Tag-200. Wala naman 300, 400. Ikaw nang imo cellphone niya na medyo nubo GB, bakal ka lang dadugang da 164 GB. Dugang mo lang da sa imo na karga ka para madugangan na. Amo na bala? Mabakal ka gidya mag-ogit, sunod ni ka Briones. Ang camera, kinanglan gidyang camera nga gwapo kay ang rear kag front niya dapat ko do. Actually, way madigin butang. Pero, ano may maselfie-selfie na dislaw? Ari na butang diri. Next kita diri ang network niya kuno GSM, HSPA, LTE, tapos may Wi-Fi 802.11 BGN kag Bluetooth amo nang binutang diri sir. Do ari naman itanan sa cellphone tiya di bla? Ara na ano na siya built-in na siya. Built-in na ni siya. Tisubong ang ato niya LTE na siya. Yes, correct na. Long-term evolution, which is 4G na gani. Dako na nakatama. Dako na. Tisubong may 5G na. Hindi naman ko mag-bout pa diri sa dual SIM kay halos sabong dual SIM naman niya. Di man pareho sa una nga i-type mo na yung imo sila nga password para maka-transfer ka to the other SIM. Mo sila. Ano meaning sang SIM gani, sir? Sir, nalipat ko, sir mo? Sang SIM? May meaning na sa mo? SIM card? Ang SIM card, sir, ang SIM card na ginatawag, amo na siya ang, inang SIM
siyempre, kung sing nabutan sa cellphone, no? Ang ginamin mo, ang kuan, ang yan, abbreviation. Kuan acronym. Acronym yan, Subscriber Identity Identification Module. Check to man ko, sir. Amaning bot silingon sang subscriber, amo na siya. Subscriber Identity Identification Module. Amaning SIM card niya ganito. Amaning gina-remove na ton dira labi na gid kun damo kay mo ya texter da kadamo ka uyab pinabulus-bulusan mo ni. Firing line. So tapos ang ano ning interface sir yang micro USB or type C nga 3.5 mm audio jack sa earphone. Ang headphone niya, headphone. Okay. Headphone na siya. Kag dapat ko na ang operate ko no diri nga sistema kung system niya Android nga 8.0 8.1. 8.1. Ang operating system. Yes. Iyan na niya sang cellphone. Kag ang preference niya diri ariyo nami giniyo pamatian. Preferably sir branded gid dapat, and if ang volume maximum niya kuno gina-allow diri casing should be ano ning cyan blue. Amo ni bot silingon siniya. Kay may ari na kuno diri sang ginaputang pagid kuno nga anti-fencing measures. Layo sa kawat, do ka layo naman ni katama nga mga ginapangita no? Action firing line. Action. Sir J, no? Do ka layo naman ni no? Nadula siya. Do siyang ginkawat ho. Grabe ya mo kag ang pagin-check ko sini ang balor ara ka pa sir? Yes sir. Kasi dapat yun branded gid baklon mo sir di ka na pwede amoning mga hakig ni mga taga China sining ubran lang mo. Branded gid kuno dapat di naman ma-mention dire ko ng mga branded nga mga cellphone kabalo naman na sila. Ti mga may phone tani kalulukoy gid ni ang aton ko gilingon nga produkto sir ano? Amo lang ang aton nga kasubo. Amoy nang gina-required sang DepEd ang mga branded gid kuno. Yes. Siyempre base na sila sa amo nang inambal mo bala kagina na mga specs ang higher specs gid ang cellphone. Amo na ginampangan bala iban sang mga ML ganina. ML. Hindi tani Action Bray kung gusto mo lang ginala high specs, ambalo na lang nila na pwede mampangan ML. Isa lang direct lang no? Isa lang yung kakwan. Isa niya kakwan, di kabalon na sila dayon. Kaya magambal ka ML, porte na kabugat ang iya sining unod sila, di ba? Graphics niya. Graphics, porte na nakabugat. Muna na yun. Kiting ML required na ng pinaka-high specs na, high specs na speed ng cellphone. Tingala ko mga daw, di ko kahampang kay pigaw gining graphics ako ni. Kaya hindi ko kabalo maghampang sina, no? So, okay. Okay, kaya tinabasa, tas subaw nakitaan, tampamangkot diri, pilang bili sini. Pilang bilis niya. Di mga branded sa mga cellphone na pinakabarato, balayara sa 11,000, 12,000, 15,000. Insakto kagid Action Bray. Oo. Pinakamahal siya na, sa 54, 60. Ay, aragay sa pagkasakit mo naman. Ay, nako naman. Estudyante mo dabi karon 3 bilog. 3 katag 50,000 nga cellphone, baklon mo kung 30,000 da. Di ba pa eskwela ka pa? So in short, sir, taran ini nga gin-mention ko di, importante gyapon diri internet way na sang iban pa. Yes, Action Bright. The most important gid sa tanan is the internet. Iti subong sa internet naton. KW ka Bright, iba may gani na klase sang internet na unlike sa mga BPO no, ang mga BPO nagakuha na sila sang dako na specs ang internet. Wherein siyempre mahal naman na yan kasi hasta na sa 15 Mbps ang ilan na requirements dira. Unlike subong, may ara man iba na mga internet Action Dry na parabolic. Okay. Parabolic na parabolic. Actually, ang akong internet di parabolic na siya. Parabolic man yung Action Dry mo. Pero binapanilagan ko man, iti siyempre sa online bala kung mapatok siya. Pero ang parabolic ni Action Bray, ang source yan amo man gyapon PLDT kag Globe. Kag Globe gyapon. Kiti. Bali kung magpugday ang isa ka network, automatic na siya ma-silo na sa isa ka network. Amon siyang parabolic. Gusto na. Ginatawag,
Tigaling kiti. Ang problema lang sa parabolic, dasig siya. Pero how come kung maglain chimpo? Nan. Amo na siya. Hindi mo ginaya mapuslan gid basta lain chimpo. Oo, amo na siya. Amo man na biskan sa wired nato na amo na bilang iya ka PLDT na ano na ng fiber. Fiber, manong bag-o na subong. Oo, bisa sa fiber kis magsiling sila Mbps tan Mbps. Isa way galabot. Basta ka lang sa ang 5 mo bisa galabot ng 3. Amo na. Amo na siya. So mo masubo ini no. Labi na gid sa mga lugar nga ting ginagamit mo ya ina mga prepaid bla subong ya nga mga wifi nga pagliko mo sa unan to nga kapiyok sa dayon. Yes, Action Bright. Hindi Action Bright mo niyo pero sang last nag-beta testing kami sa amon na workshop. Kasi syempre nag-online na kami kasi syempre hindi na pwede face to face. Pag nag-test kami sang amon na Zoom to mong gingamit namon. Yes. Yung test namon, isa-isa kami, may mga connection. Yung pamangkot na namon, ang nag-discuss sa amon yung pamangkot namon, ano nang connection nimo? Amo ning connection inang ara ako ga hampak ko sa 3 Mbps. Ang isa ka connection amo ini. Tapos niharagan ni Action Bright na naka-data lang. Okay. Anong connection mo? Data. Anong gamit mo? Cellphone. Oh, cellphone. So gipamangkot man sila namon. Siling ko tay kamustada ang sulod sang amon sini na materials. Di kasabat mo sila okay man. Anyways, pwede ko na kasampaw sa imo. Tungin mention ko bla last night, no? Sa sanod ng ligat to gabi, nga naga-virtual meeting kami everyday mo sa Action Radio with News Director Action Rex Cantong and the company, no? So, ang ginagamit ko actually sa concerning nga cellphone, naka-data ako, sir, no? So, I'm happy to share sining. Nami ang iya sining kwan, nami iya sining signal, kagang iya sining result, abi, outcome, ya abi. Pero sometimes, may aragin dyan sang istorya si News Direct kung case abi nga naga-follow up sa mga balita. Di ba namo na? Di ba gaya namo, gina siya na. So, ang ginahimo ko, hindi ko maidag ko bigamay, kag mamangkot naman at ano to News Direct man, do nagari nagumo ding linya ko. So, inang masakit sa data, ina. Amo na siyang masakit. Kaya mo na, sabis ka ng data kisa, mo na, may tendency man na nagasaka, nagapanakog. Pero na ang point dire, masiling sila na hindi pwede data mo sina puti nga ang amo naging in survey meaning okay man siya sa data. Yes. Amo lang nagaling kaya siyempre may tip of lead siya kang naga-lag lang. Amo na nga. Yes, paghambal to ni Madam Abi nga sige next page na ta dira nagpolitical to siya ti ikaw to ano ko mama ikaw da nga way ka naka-get sa to ano ma'am dali lang balik to anay sa page 1B ano tong hambal mo gina kinibatian ko di go ahead sir. Fraction Bright amo ni ho kung ang imo source, mo ni siyang ang gina-observe namon ha, kung ang imo source nami ang connection, kag ikaw naka-data lang, kag ikaw source sa iya, sila ang source, biskan hina pang imo signal, clear kagyapon kasulod sa ila. Kung ikaw mismo naka-data, amo nang hambal mo bala na naga-protocol ka lang sa ila. Oo, pero ikaw mismo ang nagahatag instruction which is nami imo connection. Clear ya sa bata. Okay. Amo na siyang na-observe namon. At least subong napahangop naton sa ila, no? Pero tiya mo na hambal ko gani, may ara kon kaysa nga hindi mo gid madakpan ang hambal sang source mo nga isa to, ang mga tayo mga upoda ga lalakwid gid siya ti kung ikaw estudyante basi puro ka lang question blaw. Ma'am ano to ma'am? Ma'am balik to gamay ti ugtas man ang mga upod mo na kiti online class upod ka mo na tanan kon mga 40 students ka mo na ti upod ko na. Di ba daw mo sila sir ano? Mo gina siya, mo gina Action Bright. Amo nang aton na internet nagyapon ng aton pag point of view sina tanan. Internet gyapon. Yes. Amo na ganing aton sina suggest na DepEd kabay pa malambot sila didto. Dito na ipagsagi kuti ko na nga specs ang ginawiyatan sa mga estudyante naton nga mga cellphones kung anong may ara sila dira subong i-upgrade na guro gamay like sa mga mention mo to kina bakal sa amo nga memory or ano tong ginambal to dungagan yun ni amo na di kay i-force na sila nga baklon ining amo gini nga sahi sang cellphone abi nga naga-chat sa aton subong niyo pila ka gatos gantaw sa aton gambal nga ang specs ang gina-mention sa DepEd way kita da shadow problema. Ang problema ang inog bakal ta. Ang inog bakal ta kag ang internet sinong ma-load sino ma-provide sina. Ada mo sila nga sitwasyon. That's why
we are discussing tonight sini para maintindihan sa tao kung din sila mag-go-bla, ma-modular sila or mag-online sila. Damo na lang aton. Ako kang istorya tonight ya bisan mga king pang DepEd ako discourage ko sila nga mag-go online. Mag-go kita to the modular method sa pagtudlo inaway ta perdihon dra sakto man sir. Ay sakto gid action Bray at least ang bata iya may matun-an niya bisan gamay. Yara ginaya sa modular. Yes. Yara ginaya action Bray. May matun-an gina sila. Aha. May lang ko ng isa ka pamilya. Ati, siyempre may sa mga kwan niya, sa mga family iyang class A or kortahan giman niya manggaran non may mga given na sila. Oo, given na sila ya. So bang palang daan naga-online na sila eh. Sang kagapon kanya action Bray dito sa SM may nalabyan ko to, may nakilala ko to na sa atong sakto na hambal mo action Bray nga gidamo tuod ang gapamakal laptop. Damo kiga sala na sila. Tungod sa online. Tungod sa online. Oo. Kadamo na gid. Iambot sini mabalaan ta naman ni kung pag-abot na ang tion kung ano na. So sa imo bilang isa ka IT expert iya kag nagatuon man sini medyo wait ya ginakuha ng DepEd yang pigado na ginatudlo nila kun ano. Pero parang pananawan mo na medyo hindi tani kasarang pa sa mo nga sahi sang setup sang pagtudlo sir. Actually kun ang paglantaw ta sina kung kumpleto lang dito materialis masarangan nato na no masarangan ta gid niya kung kumpleto lang kag ang aton bala pagpreparasyon sa chimpo insakto masarangan ta na. Pero sa amo sini puti hindi na ta nakahambal kung ano na matabok iti syempre gambal man sila matong mga teachers nagatinguha man matapos man nilang ilang mga module para sa online. Yes. Porque ambot ang ato na national kung ano. Abot gani action Bray nga ang national naton dra focus sa specs hindi sa internet. Ammo na gani hindi sa internet kag oy mas lang naga-focus sa modular. Oo. Dapat ipa-encourage mo kabataan mas ipahangpon mo sila nga mas bintaha kita diri sa modular, diri ka mo tutok ko sa modular. Wala di gasto. Bisan magbayad ka pa kada photocopy mo na kada pila ka page, mga pages dira. Pero hindi kay gidya magastuhan sang pila ka mil, hindi pa maguba mata mo, way ka pa mangita internet, di ka mangita connections tanan-tanan, ikwaon mo lang niya sa buluthuan daya or i-provide ni ma'am dira sa imo ni sir dira, way ka na problema. Amo na kasimple, di ba lang? Ang ginapabudlayan tapang kagalingon ta. Iti siyempre, abi nila paglantaw nila internet, masapos magtuon sa internet, iti kung gasigi kada diskusyon, google ka lang di sa piyak, muna bla. Gani man. Dugahampang lang abi. Gadaut pa ko gani, gadaut ko gani kung makatuon batas na. Amo na ang ginalantaw naton. Sige, with that, sir, salamat kasi mga time sa pagpakahop sa aton sining magaginikanan. Good evening, mabuhay ka, sir. Sige, salamat. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Si Sir Maymay mga kaksyon no? Alagaban ang sanambal ko na kina-graduate in isang computer engineering. May ideya gini siya kag sanambal ko na miyembro ini siya sang workshop group online diri sa aton sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Aksyon Firing Line. So muna may kabudlayan actually online labi na gid sa mga pigado naton nga utod. Bisan pa gani ara ka sa mga class B action hands. May nagbakal ka, may mga kabudlayan ini. I doubt gani kung anong quality of education ang mag-gets ang kabataan sini after all. Action Firing Line. Magbalik na to next year abi nga normal na sitwasyon ta tapos nabi mabalik na ta sa super normal abi. I don't know kung may mapuslang yung kabataan sini. Ikumpara mo sa modular, yang modular ara mismo ginatamdan sang batang papel kung di siya kabalo, pwede suliton liwat basa. Kung di siya kabalo, nawag sa kay mamya, text kay mamya, ano ni siya ba, muni na. Tapos ang istorya, so sa online nga katapos na, why na? Action Firing Line. Pero siga, gantang DepEd nga makapaexplikar pagidugang sini. Pero tidon di mo nagin manigani padalman ginya sa imo nga simple nga paghangop diya subong. Kuan na niya, given na iya nga may kabudlayan. Una-una daan kwarta. Amo ning una nga kabudlayan. Action Firing Line. Kung may cellphone kagidman nga i-provide or may ara kada subong sang specs na mention naton, sino mang load, sino kada simana abi,
Kaya na modlay kita ganit mangita inog bakal ala kwan daon ang salmonite para ipakaon sa tawo ta sa pamilya ta mapaload-load pa kita. Action firing line. Kabati pa ko si isa ka teacher balya may inog bakal gani load email bata nyo hindi ka pa eskwela. Action firing line. Di pa mangko to kay ma'am sigurado ka kadadlaw ka bakal sa email basi tabuan mo malang to guro si isa ka bulan basi kaduha malang galing kay guro batian mo lang nakapabakal siya. Action Brian Morden. Action firing line. Ang TV kag radio niya nga metodo ya do malabo gid ini no pero inatanan na tulaton ato na August 24 pa man malawig-lawig pa. O nakabulyada sa aton sa nga pagpangalagad dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Pampabakod sa aton sa nga immune system. May partner manisla subong ang maning Life Extension Coffee Mix pinakaw ng kape nga meron sang vitamin D3. Kita nga Pinoy mahilig mag-inom sang kape. So dapat ko mga pikita Life Extension Coffee Mix na. Mabakal tanan sa mga butika or bisita kamo diri sila sa nga klinika sa may GA Stephen Building Lacson Street. So unahan gilawang sa Burgos Lacson Street diri siyudad sa Bacolod. Libreng consultation sa mga medical doctors. Action firing line. Pagbalik naton standby, we have Mayor Bing Leonardia karon dugay kay may istorya kita ng mga plastada diri sa Bacolod sa Hunyo 15, no? And sa Lunes na ano pagibing mga tikang himuon kay do nagasaka man ang numero diri sa aton sining COVID-19 nga positive although iban diri tinaka-quarantine basta yung mga tikang plus ano pagid ang dapat nga himuon naton diri labi na gid pag-abot sa mga LSI kag iban pagid nga mga OFWs naton anong dapat nga himuon sang syudad kag mangkuton taman to karon kon nakatilaw ng Bacolod abi pa-test didto sa mga molecular sa Silay nga Provincial Hospital. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampilikan padayon aksyon radyo Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan anong nakahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinamit para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative. Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:08. Xantone Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakupos niya ang mga nagahulubag dira nga parte sa imong lawas. Xantone Plus Herbal Capsule napamatud-anay ni sa mga siyentipiko nga nakabulig pakupo sa mga nagahulubag kanga sa arthritis dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag iban pa, no? Kag ang Xantone Plus Herbal Capsule mga kaaksyon ini ang makabulig man tap na dira sa mga sahi sang balatian suplemento ini nga maka-prevent or makasagang sa pagsulod labi na gid sa pagbabakod man sang imo sining immune system mga kaaksyon.
Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Las 8:09, may gabi lang kay Rinan Aloro Rico. Good evening, Sir Brian. Nag-monitor kami subong sa Shinda, Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castillana. Tamiyaw ko lang si Mama, yakuno kag si Papa, gapaniyapon gid subong. Wala pangalan, ngalanan gid. Jesse Hinobata, si Sir Dennis Richard Tiboro Maramain, no? Good evening, kuno, greet lang Roma family San Enrique, kag sila ni Tiay, Sara, Choy, Tagoy. Oh, di na tuman. Kag Borge, Wilson, Ismani, sulid nga Aksyon Radio. Salamat. Si Joe Garcia, la daog old school, the best, no more interaction. La na daog nga pag-eskwela ya, pero ano mahimo ta, masunod kita sa DepEd. Si Peter E.J. Dilarmente naman, Sir Brian, mas mayong modular learning. Send lang sa email sang parent every subject. May explanation sang teacher kag exercises kuno, kag send man via email sa parents gyapon. Teacher with given time, mas mayo na labi na gid kon damo bata mo ga eskwela. O wag gid gastuhan da masyado gid. Si Milis Pino naman, basi available na si Mayor Action Day la. Check mo lang. Kuan mo lang kung dikara na. Good evening, Action Bri. God bless, watching from Murcia. Highlight ko no sa mga anak niya na si Almira ko na, no? Kagiban pa. Si Cherry Pie Sadje Montelibano. Good evening, Bri. Greet ko lang Daliyog Erwin Jr. Pamati, gid subong thank you. Si Dominic Gino Dilatori naman, well, ang Pilipinas ko no, need ko no look up US House the procedure on online schooling before COVID sa US. Naga-homeschooling na iban nga bata. Damo ko kilala nga Americans naga-homeschool ginatawag yan. Si Rowena Muniez, Action Brian, inchakto kagid, no? Ang modular kay mabasa pa na sa mga bata namon. Namo gina. Daw kwan ka lang na mo. Basa ka lang libro lang gina sa inyo. Basta, mas nami ang modular. Action Firing Line. Wipe Action Dale. Sige, mabasa kita na dugang mensahe. Halin sa kay 0343, good PM, hindi mo pag-apinan ang katuntuhan sang mga politiko parte sa eskwela sang kabataan. Utod iya nga text aton. Anong butslingon niya sa tuman? Sino mahatag cellphone ng DepEd? Submit nga maestra nga damo-damo nga enrollment kay premiuhan sila laptop sang DepEd. Daw amo man na ga-practice sang DepEd mapataas-taas accomplishment kay may premyo ang school o kon mga maestra. Lain pa gining iyaho. Good evening, Action Bri. Pwede makagwa ang senior citizen sa Lunes? Way patakbalo, no? Sir Bri, over naman ang DepEd. Kung maka-request mag-amo na hindi na lang kami magpa-eskwela sang bata namon, sir. Kapigado pangadaan. Basta ako, di ko pabor kung amuna module na lang kung okay man lang, sir. Module na lang. Sigurado ko, way kamo gasto gida, no? Kamo mismo makatudlo kamo sa kabataan nyo. Sir, good evening. Liog ko dabi sa simbahan sang may lupit ko no, may napaobra pa da silang tigulang nga daw hindi kasarang. Ang edad 75 years old. Do hindi nami, do hindi man na pwede sa dinto. Nga ahaw. Sige. Good evening, Action Bri. Siling sang DepEd, wala face-to-face, pero ang CHED mapa face-to-face gid sa mga area nga low-risk area. Pareho sang Western Visayas. Amo nang klarohon tapay gani, oh. Kay daway nga plariho ila. Good evening, Action Bri. Sa online na ang second wave pamangkot lang ko ano ni man anong butsilingon niya to guro yung gabi Action Bri ginagreet ko gali sila ni Mama kag Papa nga always pamati kag sa tanan nga mga taga Talangban. Jonalyn Albada ni Galia sang Baras Mabinay, Negros Oriental. Kumusta ka mo da sa mga Oriental? Sige, Action Dale akin na way pa alang-alang pa, no? 20 minutes pa. Sige, ayon ko na si Action Jan Abe.
sa balita, Kapitolyo, pasensyaksyon dyan, may takamaset kay na kay abi ko 8 o'clock, makastart kita with Mayor Alinardia, pero doon na alang-alang ha. Yung construction dyan, Diaz, no, sa aton siring balita, Kapitolyo, kay inibilang kundi sa probinsya, may ara na sang ginatawag yang molecular laboratory dito sa Landone Teresita, ini siya, no? Provincial Hospital. So bukas man ato sa bisan sino nga gusto magpatesto no? Labi na gid sining para gini sa COVID-19 sa mga sitwasyon. Pero may agreement dapat according to Governor Jose Eugenio Lacson, no? Nga dapat may muwa. Kiti may balayran, inigali nga 3,500 pesos. Di ilangan nga librihon mo ni. Dapat mabayad. Gidman mo. No? Damo sila nga sitwasyon, bla. Pero dugang sila nga detalye kagiban pangabalita with Action John sa patron. Reports. Action na John, may gabi. Maayong gabi, Action Bray, maayong gabi sa tundanan nga mga kakson. Amo na ang panumduman sa iban kay Tiabi kundri na tanay sa Teresita Landone Provincial Hospital. Diri sa sulad sang Silay ang abi expectation basi pwede libre na lang kag mas maapos no para sa mga bakulod nun nga makapatest sila abi or makapa COVID-19 test diri Action Bray. Ang tanan nga mo of course diri sa may probinsya sa Negros Occidental kag sulad sang Bacolod. O galing sulad diri kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga magwaya sina donation sa nga sulad sang Bacolod Action Bray agud nga mamentenar dira ang tanan nga makagamitan nga kinanglanon man sang laboratorio para masustener kag matapos rather ti masigi-sige ang operation niya kumo nga ang naga supply sang makinanglanon abi ara gid sa tagdumalahan sang probinsya sang Negros Occidental. So una bes kinanglan gid sang memorandum of agreement sa tunga sang Teresita Landone Provincial Hospital Molecular Laboratory kag lokal gobyerno sa Bacolod kun maplano gid man sining magpaidalom dito sa COVID-19 test sa may provincial hospital. Ikaduha, of course mo na iistoryan dra may kang tanan sa donasyon nga kung sa rin na mensionar gid mismo ni Gov Lacson sa aton nga interview sa Action Radio Bacolod nga posible ara Action Bray sa 3,500 pesos kada test ang bili sini, no? Dako man kun mag 3,500 pila da kabilog nga pinauli pero may pila da kabilog ginapaidalom sa swab test. Ang aton nga LSI from Panay pa lang kag iban nga probinsya mga muti na tas ni isang balayran man. Gani nga kaya mo na gani ang ni Gov Lacson naintindihan niya kag wise man nga move sa lokal gobyerno sa Bacolod nga dikto sa Western Visayas Medical Center kumo kung dikto ya magpaswab libre to mong why to bayad Action Bray mas makales sila galing kiti mo na ang isa man advantage kung diri na lang sa Negros mas ma-check nila kay lapit diri kag sa Mr. Action Bray po sa ila naman nga pag-monitor sa resulta kag dasig siya no dasig siya mas dasig sa ilabi na subong ang gakatabo Action Bray is 200 kuno ka mga COVID-19 test ang mapatigayon sang ospital sang laboratorio kada adlaw. Kung naton hapos kag mas dasig kung magpuli be kada adlaw da kron tag sobra ito 50 kun may 50 gigabelit pwede ito makuha ka Bacolod ng 50 nga sobra di mas hapos sa sila Action Bray para mahapos man ang ila diri nga pagpatigayon sa ilutong naton nga COVID-19 test kag pila lang ka posible magapos sila pila lang kadlaw lot na nila kay compare ko mag Western Visayas nga alos tanan dikto Action Bray Panay Island Iloilo Province Presyudad sa Iloilo dikto man pa-test, no? Sa mga ambal din ni Gov Lacson, galing kitinet sa ganyan man, wise man sa move kay hindi na pwede test anay subong utang lang anay? Hindi pwede na? Tambot ko naman tabot ako sa kay di ang mga test kits bilang gagawin ito, baklo na mong. Yes. Siyempre tanan niya mga ginagamit, niya bakal ginaya, no? Hali ginaya sa drugstore, sa store, no? So, iligid man pwede libre to, no? Gani. Kay ang tisubong nga ba ginagamit ila sa laboratorio, finance or budgeted na nga iya ka province man
Kaya mo na nga mga ilagro donasyon sa Bacolod. Kaya man Gov, mas mayo gin man ako nagpa-start sila nga makabulig man ang Bacolod Abe amo na payo nila kay para ti mabuligan na nila ka magtayo yun na. Pero kung Negrosanon ikaw nga LSI Abe OFW, why na tiya bayad? Ay kaya na naka-province action right. Kung like for example, taga Morsya ikaw, taga Pulupandan ka, libre na tuya. Yes. Okay. Doon na partner sa budget ka province. Base bla magpulululi nag-monitor sa aton subong puli magdeklara sila blang hindi taga Bacolod daw para libre. Iya. I-trace man na sila gyapon. Gani. May kangtan sa puli i-plaster na liwat to dugay. Kaya may mga bago silang schedule to kabay sa several flights, no? I-save ko, anay, ha? I-save connection dyan. Pasalamat, Gid. Oo. Anyway, mo na action ba yung una pero pamatay, anay, ang pagpayo ni Gov Lacson may kangtanan sini. Bacolod is still sending their samples to Western Visayas Medical Center. But how about Gov kung magpa-test da sila Gov sa molecular laboratory? Because ang dito sa Western Visayas libre Okay. So I think they prefer to send it there. Kung draya Gov sa provincial hospital? Well, you know, it is not cheap, no? So we're asking if Bacolod can contribute to the operation of this molecular lab. It simply means Gov nga wala gid man agreement pa so far, no? Wala. Yes, no, because as I said, I think it's just fair, no, that Bacolod can at least do a donation, and then it depends kung how much ang ma-donate nila, and then we just price it at 3.5 per swab per test, and that will give you the X number of tests that they will be entitled to. Yes, we're open, no, but come to think of it, correct mo ng ila decision to send it in Western Visayas Medical Center kay libre dito. It's ang DOH ang the financing. Gov, ining sa aton molecular laboratory, mga pila daily ang ma-accommodate for province lang? Well, because we just started, I think 2 weeks na ta, we're trying to increase it on a daily basis, no? I think right now kaya nila at 200, and that will just increase by the day. Action na ba si Governor Bong Lacson may angot sinadra? Ganang kita information direction Bryce sa Bacolod naman, hindi compatible kung nung ginagamit nila nga swab equipment. I see. Nga kung magpa-swab din sila abi ang pang syudad kag dito dalon sa may ospital, sa may provincial hospital, ang information is hindi ko compatible. Ay, may amo nag-election dyan? Oo, amo na nga ba makina isa maging patag ni Gov Lacson nga ti-check man na nila pag ang ila equipment nga ginagamit sa pagpatigayon sa swab sa mga pasyente o rather sa mga ginakuan abi nilang mga persona ilang taon gid nila kung compatible ang ginagamit ng mga equipment kag material kay hindi ang information kay narko na to action art nga bako ni Vice Mayor Isid Pamilaran hindi compatible ang iya ka city dito sa may provincial hospital. That's why nga tanan nga mga OFWs nga Bacolod non nga kung isa daw nagaugtas ng kuno kadugay sang result may ari man tadi sa Negros nga sa Iloilo pa. Awan ang pinakarason maybe siguro nga hindi ya compatible daw di ga synchronize ang aton sa mga gamit sa ara sa silay da subong nan. Yes, kay kabalo ka sumbay. Ulihin niya na tukod na ang sa silay. Yes. And posible na una nga daan akwa sang mga or other nga naka-prepare equipment ang city nga compatible dito sa iya pa Western Visayas Medical Center. Osto na. And then sa province naman niya nag-adjust ni sila kay sila ang tigayo nung kanila nagka-ubrak sa isang laboratory. So meaning ang ulihin nila din nga ginagamit ka mga equipment iya na ni nga compatible dira sa provincial hospital. So wala tulaton tan lang diri sa Bacolod non or taga Bacolod ang mga Bacolod non diri nga nagainabot ang sa regional hospital kung san o ini maporma direction diyan, ano? Yes, amo na right. Okay, diri ay mga Bacolod mga area. Ti mas posible masapos naman diri kun ari nagidri no kay mabala naman naton nga at least may ara na tagsa ka so dad ka probinsya may ara laboratory action bray nga amo ni makano sa swab o COVID-19 testing abi. I see. Okay kay daw nag-donate man to ang city Bacolod nga 20 million pesos di ba sa regional hospital if ma-remember mo? Oo,
may donasyon sila, di ba siguro kung may ara na Action Bright, masapos na naman sa ila, hindi na sila mabudlayan kay Arin Ritanan. So, ang mga nagsurubra sa 14 days, subong pulo pasinsa ng anay, at matamat mga nagagawa, mga kinapulawan man nila, kaya sa magkagaon, doon sige gawang resort, kunara ng resort, kina pag-graduate na lang man nila Action Bright. That's why, ting ibandira kung siya doon, di kabikin siyende, ang aton sila mga opisyal sa gobyerno, ining ara sa ITF, sa DOH naton, di mas lang gusto ka magtiner ng mga tao sa quarantine facility. Gusto man nila papulion. Galing kaya muna karon sa kadamuon, hindi man nila ni ma-akomodar gid tanan-tanan sa pila lang ka oras action dyan mo. Yes, oo. Ang sa province sa Mandria, may na kay probinsya kay ang natabo Action Bright kung may magpauli gani dagang Banwa kag syudad may preparado ng quarantine facility. Ginasugat niya ka mga Banwa kag syudad mas mag-an para sa probinsya. Gusto na. Kay ara na yan sa Banwa kag syudad ang ilang nga mga LSI o returning OFWs. Kagabalo ka ang population sa Bacolod kag Bilog nga Negros Occidental pulo pareho lang kadamuon mo. Gani, mo na. Amo na nga sa Bacolod din naging meeting ni Mayor Bing Linardia ang mga barangay kapitanes naton nga kung pwede i-home quarantine tani nagailabot sa aton di by subok na nag-umpisa na or next week abi. Kag kamo danay Bacolcol sa ilaha monitor lang kami buligi kami anay daw mo nang silingon ni Mayor Bing Gani, di mo man natabo sa may probinsya, ara sa mga Banwa kag syudad may ara sa tagsa ka mag-quarantine facility. Amo na ko makita naton ang iban nga mga for example na nag-positive abi nakabutang is quarantine facility pero ara na sa Banwa kag syudad. Nga mismo naga-control dito naga-check ang tagsaman kay mga municipal nga health officers nila kaga local man nilang ito agency task force Action Bright nga naga-monitor no sining mga nagpinauli nga mga residente kaga ano naman LSI kag returning overseas Filipino workers Action Bright. Sige. May angot sila dire may ara bago nga schedule para sa sweeper flights no ang probinsya sa Negros Occidental to and from Utsong Halin kag pakadto Manila nga mag-umpisa ini sa Martes, Hunyo 16, may ara schedule so 17, 19 kag 21, no? Ang matabo sila dire ang ni Gov Lacson ang pinaka-diferensya kay subong ya kung naka-book ka nga daan ticket mo sa Philippine Airlines Action Bright, akomodaron ka balikan tabi sa action dyan mga ka-action. Action Firing Line. Kaya istorya tani mga sweeper flight sa Mani Martes na Hunyo 16 kaya na matabo sa action dyan. Yes, Action Bright, sinasilin ko na ang pinasay diri subong kay once kung nakabook ka na sang flight nimo or ticket base sa Philippine Airlines, i-check kag akomodahon kag Action Bright sang probinsya kung pakadto ka sa Negros or pakadto ka Manila. Basta ang destinasyon mo ara sa Negros Occidental. Ang i-check nila ang imo ticket, ikaduwa i-check nila nung imo pinakatinutuyo. Kaya baligov Lacson kung makadto ka naman sa Negros para magyaga-yaga, hindi ka gid pwede pasudlo anay. Dapat lang. Pero kung nakabook ka kag essential purposes Action Bright, like for example, isa ikaw ka locally stranded individual o kung LSI, returning OFW, essential worker, ikaw sa mga essential establishments man, i-allow ka ginila, kagadalon kanila sa listahan for sweeper flight nga mag-umpisa sa, for example, Philippine Airlines, ang schedule is June 16, 17, 19, kag 21. Ang Halin Manila pakadto Bacolod, estimated time of departure alas 11 sang aga diktos Manila. Halin naman din sa Bacolod pa Manila, alauna sa hapon ang ila sweeper flight Action Bright. For AirAsia naman na schedule Hunyo 19 kag 21, halin sa Manila to Bacolod alas 2 sang hapon, ang halin naman din sa Bacolod pa Manila alas 4:10 sang hapon Action Bright. Ang matabo sa dire kinahanglan lang nila nga magpakigangot sa may Provincial Tourism Office. Ang telephone number is 433-2515, 433-2515 o kung pwede man 476-2018, 476-2018. Dikto na sila Action Bright maparegister sa ilang ngalan, ilang contact number, address diri sa probinsya sa Negros Occidental kag destinasyon diri man sa probinsya, o other di kundi sila makadto Action Bright ihatag na nila sa Negros Occidental Tourism Office para ma-verify diri. Kambali Gov Lacson, wala labot sa mga wala nakuha sang ticket, ang iban Action Bright nga mga LSI ka returning OFWs kinanglan pagid Manila
akomodaron. Para ma-check man yung mabalaan nila, kay for example, gusto na natanin nila malikawan bala ang mga immediate lang pa pinauli nga bago lang yun inform ara nagali sa may dulongkaan, ara na base sa may Puerto Sobelcon Airport. Kaya maziman ako ni bulig para ma-make sure nila kag mabalaan man nila karamon sa mag-inabot. Kung kahapon na pagambalan, kahapon ko na sa aga maligop na kibot sa may nagabot na 177 ka mga LSI. Sang aga, wala na preparan gayon pero may lang gani available ang quarantine facilities sa may Banwas ang Ibi Magalona. Didiktogin pangaplak tong 177 nga nag-abot sa may Bredco. Kagabi may nag-abot naman nga OFW 17 bilog sa pagi sa Superflight dira naman sa Bacolod Silay International Airport. Muna ang isa nila ka ginaproblema ng Sombray. So, may mas may koordinasyon, mas sapos para sa probinsya. Dapila na ni, I'm sorry, dyan, dapila na ni kabatch na ginabot sa tonding problema, communication, gyapo, no? Nga do kabudlay gid siniman? Gani mo lang ang coordination, ang ginobra nila dre, mangita na manifesto kisas na nagpakangita sa paagi kung sino pwede nila mag-coordinate or kisa gani ko mismo so mga OFW na lang nag-inform sa ilang nga mapaulit na slabi kung may mga contact ibang mga OFW nga may contact man sa Provincial Incident Management Team o kung PIMT sila pa mismo nag-coordinate dito in terms of official from national amo ng isa nila kakabudlayan nagsumbray. That's why nga ton sini nga Negros Occidental Police Provincial Office babulig na lang gani house to house so ma-house visitation na lang police to kag magpamangkot sa pamilya to may mga pamilya ka mga OFWs may mga LSI ka mo nga mapauli di pabala kami kay pabalo nato ni sa mga alkalde ho ba nano nga sitwasyon so na contact tracing na nabulig nila subong mas damo na gid ba ma house to house sila ya kag magpamangkot may ban man nga mga nablang nubo bla kwanaw inang nubo bla buho sa lipuduhan nga naghambal siya kadamo sa ila ulubrahon nga ma-house to house ginano gibing lari may mga tao ang pulis mabulig na sitahon pa bulig na lang gulo ka pulis man na kuan lang gini inisyatibo lang gid sa bagong NOCPO director o IC diri sang NOCPO nga si Police Colonel Romy Palge action na John kitinakitaan niya sa mga meeting nila with the alkalde sa Negros Occidental laghambal siya kadamo nagidabot wa gid kami namangan tiyagod nga ma-address iritanan ang PNP mismo amo na lang magkadto sa mga puluyan kang mamangkot madam sir may manug-abot ka mga family di listahon kag kwaon ang background sang family kag ipasa sa alkalde para may ideya dan amo na lang himuon nila Dati maayo man Sombray kay practice may dikto na lang sa lokal mismo may coordination man sila dako bulig na sa may probinsya di importante make sure na nila amo na ganing ambal nila Sombray nga kung galibot sila mo man na risgo man sa ilay gari kay siguro para mabuligan na lang tag sa Kabanwa kag syudad may baluan kung pinakabilog kay di ba namo sinakadamo gid no kagadako ang quarantine facility nga ginapreparar sa tag sa Kabanwa kag syudad kaya na ambali Govlakson dako pa nga bulig sa ila pero ti sa super flights ngini hopefully magkoperar man ang pumuloy og Sombray samtang nagadamo ang nagkapinauli nga mga LSI kag returning overseas Filipino workers pero basta sa mga I'm correction dyan kay may nagapinamangkot sa aton sa mga sweeper flights nga ini sila i-quarantine, gini sila sa quarantine facility 14 days gyapon niya, no? Yes, action by, no? Masunod sila sa protocol nga ipaidalom aksyon na bayan. Kaya nga ton diri nga LSI from sa Bacolod, ang palayag to ni Vice Mayor nagligad nga bisan kagabi gani si Councilor Cindy Rojas nga i-swab test nila after 6 to 7 days abi kag i-home quarantine sila. And the barangay, the BHERTS, amo may responsibilidad sa pag-monitor sa ila sila nga home quarantine. Amo nang Bacolod. Ang sa province in selection Bray, I think was still the same, no? I-home quarantine man sila. Diretso man tapos ara lang sa tag sa Kabanwa kag syudad ang strict implementation kung anong himuon ang Sombray nga no kay ang kakatabo bikis ang control ara na sa Banwa kag syudad ang Sombray kay kung sa province lang ilang na 14 day nila except lang guro sa OFW action dyan yes action right ang OFW ara gyud sa ilay ano sige ari si Govlakson sa detalles ni yes, super flights na, but the difference now is that atong mga nakabakal na ticket for a commercial flight, they will be allowed to take this super flight. Pero dapat LSI sila gyapon or pwede lang gid jagog kumapuli may kadtuan lang gid sila ya. First of all, amo ni limit ang mga tiga Negros lang gid no. Okay. And that includes Bacolod, of course, no. So kung if you just come here para magpasya
yan, no, we will deny. We will deny the rent. So meaning, i-check nyo with Gov, yung ilang ticket and then the purpose. Ang purpose, yes. Pulit nila dere, they will still follow ang protocols ng province nga quarantine, etc. Gov, no? Hindi na, home quarantine. Home quarantine. Para na sa executive order ko na sila scanner, kung may fever sila, definitely isolate tapon sila. Okay. But if they're good, then they will be swabbed. And then they can go to home quarantine. No? But there are LGUs that prefer, ang mga LGUs that prefer na sila masugat and mayroon sila sa quarantine facility until such time na magwa ang results. No? So, we don't have to follow anymore the 14-day quarantine because ara naman ang swab results. We don't have the numbers, no? Because just like yesterday, may nagabot na barko without, on very short notice, without any manifesto. They turned out to be 177, no? So hindi lang OFW sa buong ang ginapapuli. Maski LSIs na, usually on board a vessel. Okay. So, right, Governor Bong Lacson may angot sinidre, no? So, mo to ang balya, may pila ka mga dira nga banwa mismo kag syudad ang naga-facilitate sa ilang quarantine ng Sumbray. Pero mo say once magwa naman ang resulta kag nag-negative ka gina-release naman lang nila sa Sumbrayan. Ang ato lang naman ipangabay sa mga kabanwahanan kag mga kabaranggayan, i-closely monitor gini ni election dyan kay ang iban bla mga dungules gid nga ginawa sa balay, nga ilo istorya das tupad balay. What if bi karon ka mag-positive ina? What ang natabo bla sa taga barangay Alihis balahaw? Ato pag-abot yan nag-shot lang siya kadali pag-aga positive siya gliya kundi disgrasya iyak siya dyan. Gani amo na lang pinay-make sure lang correction bray nga once wala pang swab result gid na. Amo na nga bal ni Gov Lacson nga panomdom sa mga nagapinauli nga ulaton gid ang resulta sa swab. Kag di kunara makamo sa home quarantine hindi gid magpasaway o kunara ka sa facility gulugwanta lang tubtob nga mag-abot ang resulta kay para hindi makatuga siyang kalitan sa iban pang nga mga pumuli ko sa imong komunidad. Kay ang problema dra basibla hindi rin kaumalitan maapektuhan man ang bilog community once na balano ko na inform abi nga nagpasaway ka kag nagwa ikaw ti ang matabo sila dira may case i-lockdown ang lugar kag ti apektadong bilog Action Bay nga area. Hindi lamang ang ila pagpangabuhi ti kuno naman ang pagsingalayo nila kay makulbaan gila talaga sila affected sa kag iban pa, no? Tama ang pila ka balita naman nga tipon sang naton diri naman sa may Kapitolyo Provincial. Ano matabo sa 16 ang Baligov Lacson bantayan sa June 15. May Lunes pa kita Okay, may Lunes pa Sumbray. Magkapatigal sa press conference kung doon ang sitwasyon sa June 16 kung bala meron na mga changes makatulad new normal or maintain Japon MDCQ kay makumo nagdugang naman duwa karon nga adlaw nagkisunaybi na, no? Gani man. Ka mga cases Action Brian. Pero ting pinasaylan dira kay aras laya sa quarantine facility nga way tayo dapat sang kulbaan gid action dyan. Yes, amo na namin diri ang probinsya nga part kay ara gitanan sa quarantine facility do so far duwa gid sa lawayo na, no? Dapat gid lang kaga ko man ginayo sa mga authority naton kundo way pagidman sang result abi although nga may EO kuno nga bag-o subong bisan way pa result kuno kag naka 14 day ka na nga quarantine daw pagwaon kagid. Pero kon ikaw authority da ayuon ta sila consideration lang gamay lang gid nga mga inadlaw abi para sigurado gid nga hindi na masulit tong taga barangay Alihis kay tilang taw lang yung dulot subong pating dito sa may Handumanan zone 2 kag zone 4 to nga balay niya subong naka police line ang tawag sina may mga cushions so subong siya dyan naka-cordon to sila naka-cordon to sila. Yes amo nang mahigit nga obrawan Action Brian pero indugan dapat tatagsa ka may LGUs kuno dapat Manila nga himuon. Sige. Balik lagi kang Kapitulo Provincial, ang inyong ka-action Jan Diaz. So, nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Brian Morden, Action Firing Line. Salamat Action Jan, balita Kapitolyo Provincial. Balantayan ni sa Hunyo 16, kung magapabilin kita sa Modified General Community Quarantine, Bacolod man o Negros Occidental, or mabalik na kita sa New Normal. Mag-new normal kita actionens kung dito ka amat-amat na gid nga magbalik sa normal nga sitwasyon, no? Pero do
layo-layo pagid na. Actually, maghambal kita new normal, ang pinaka-protocol malang ginakasundo naton, simple man lang, ang face mask malana kagang social and physical distancing. Ang edad nga dapat gina-prohibit or edad nga dumili anay sa pagwa sa publiko mga kaaksyon kundi man lang mga importante mga hilikuton. Bisan guro kon ara ka sa husto nga edad, kag kunway ka man lang sang kadtuan nga mga negosyo abi kay importante da. Pahimuyong sa balaya para sigurado pagid mga kaaksyon. Action Firing Line. Las 8:39, pagbalik naton, maalang-alang tagaro kay Mayor Bing Leonardia, no? Kay kabalo ko rin kay Mayor Bing, once maka-interview tara si Yaya, medyo damo-damo ng maistorya ni Mayor Bing mo. Sige lang takaroon kay dolang alagi tiyempo naton, kagway naton na expectar nga si Mayor Bing, may meeting siya nga ginalauman to 8 o'clock kay na matapos, pero tiway, tiwinsindihan tagid sitwasyon. Action Firing Line. Namo pagabi may mga Lunes pa kita, na may Lunes pa kita. Mo na yung alkalde nga dito na yung masabad once nga sa meeting, hangpan tagining sitwasyon nila. Las 8:40. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, patayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo.
Maging pasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginendorso ginaton sa inyo ang DTX 500 capsule. Anong ogalion na ito ng paggamit sa ni, may tatlo ini ka anti-diabetic properties, charantin, ginagapanubo sang glucose, visin, nagakontrol iya sa blood sugar sang isa ka tao. Polypeptide, may kaangay ini nga epekto iya sang insulin mga kaksyon ining DTX 500. And ining DTX 500 para iya sang kompleto nga management sa inyo sa nga liver detox. Mayroon ini isang ginatawag nga detoxifying compounds nga nagatinlo sang atay kag dugo sa isa ka tawo. Ini mayroon sang mga ingrediente, phytochemicals, antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag sa cancer. No? Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit, mag DTX 500 na. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Si Mayor Bing Linardia, no? Walang indugay nakatapos ang sining hinon-ano no kon meeting sinapol, so medyo na alang-alang siya. Sige lang wagid problema kay tihang pantaman sitwasyon sa alkalde nga ti masako bisan Sabado gani ara nagatiner iya sa New Government Center. Aksyon Firing Line. Sa Lunes pa man, sa Lunes may arapit June 15 pa, no? So June 16 dila tanawabalaan man ko na ng tika nga himuon sa alkalde sa Bacolod kon magapabilin kita gihapon na sa MGCQ, Modified General Community Quarantine, or di gani nag-umpisa na kita sa new normal mga kaksyon. Actually, kadamo sa mga questions kung tani na ito nga ipamangkot kay Mayor Bing. Kalikiti alang-alang. Sige lang way kaso gina no? Panonisan na ton. Kaya nag-virtual meeting man siya, nag-teleconference meeting man siya. Sa kay DepEd Secretary Leonor Briones mga kaksyon, kag iban pa nga mga miyembro sang Department of Education. Most likely, ang yari sa Region 6. Action Firing Line. Kung na makondan na mo na nga ton sinibaluon on Monday, ano? Kag iban pa, diri sa Bacolod, may mga positive patient kita nga ara naka problema gamaya. Prangkang istorya, ara tabo ni sa Barangay Alihis kag sa ining Handumanan, medyo nagsulo sa vlog man sa sitwasyon sa Bacolod. Kay kung why ni sila nakagwa kag naka-quarantine ini sila sa school, daw ang Bacolod daw tuman kasulhay gid sa sitwasyon. Action Firing Line. Pero ating pinakamayo sa mga balita nga tina-secure naman sila. Pati nila sini pamilya, pati makatupad nila. So kabay pang sundon tagid ang protokola, dason. Kung way pagin man ang result sa inyo sini nga swab test, hindi lang tanay mamilit gin makagwa. Para ni sa aton tanan-tanan. Action Firing Line.
Mabasa kita na sa mga mensahe sa Srimatrion, sa mga utod na ton. May gabi lang sa kay Direkatas Daloma, no? Si Madam Jocelyn Libuon Dispuho, nag-monitor na. Si Ray John Tan Villalon, Action Bright watching from Barangay Purisima, Manapla, monitor lang kami niya. Subong, God bless. Salamat. Si Mary Jane Balio Alio Araman, Romy Agsam, si Ruel Lamawan or Lanawan si Roma, salamat gid. Cherry Pie sa Diamond Libano, si Marietta Labes Araban, si Bingsky Dagomboy. Good evening, Action Brian, watching from Villamonte, tumandok sa barangay Manghanoy, La Castillana. God bless always. Salamat. Si Abanilia Superticioso Christine. Good evening, sir. Thank you very much sa information or informative news. Salamat gid sa pag compliment nyo dira, no? Pag-akomodar sa mga balita. Taman. Razel Lihano Empirado na nagamonitor subong sa banwasang Pulo Pandan. Si Roslyn Dilicana Raman, Ivaniza Gilyang, thank you so much. Si Mary Ann Malunes Oribe. Good evening, Action Brian. Monitor kami ni subong Purok, Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy. Tamiyo lang na si Desco, no? Banihit. Salamat. Si Mirna Onofre Cloud Araman, Kelly Jelly. Good evening, Sombray. Monitor from Phoenix, Arizona, USA. Wow. Tani, okay na ang nag-school problem da bangod sa COVID-19. Ginaideyahan sa mong sandip eda para lagin nga makabalik eskwelang kabataan tabisan sa buluthuan, isap mga pulian na lang. Action Firing Line. Si Marietta Labis naman nag-monitor subong sa Barangay 10. Jacob Ravena, good evening, Action Bri. Always kami nagapamati. Greet ko lang ang Father Daniel kag diri ni sa Paglaong Village, Barangay Mansilingan. Stay at home and stay safe. God bless. Thank you very much. Salamat po dira sa inyo. Si Allen Transporto, good evening, Action Brian. Toto Allen ko no sa Masville, Barangay Cubay, Monitor Ban. Mga angels ko no si Joy, si Len, monitor gid always si Mama Edna Lapar Araman, Nanay Lete, salamat man. Tatay Moroy, daghang salamat. Si Mercy Agustin, good evening, Action Bright, live pamati ko program mo na Carlota City, Barangay Cubay. May lang pag cellphone ang pigado tiano na lang gani man, ano? Action Firing Line. Si Sir Abot, si Madam Mag naga-monitor man with nanay dira subong sa kuana Villa Estefania phase 2, no? Barangay Villa o Barangay Villa Estefania Bacolod. Action Firing Line. Sige, ang ako ni Chimpo kaday kulo-kolabos naman gani, no? Nakatutok kita kay na sining specs ang kuani sang tuwag naton gani ining pagpabalik eskwela sang kabataan nga dapat ang gadget amo nang sundo naton nga guidelines. Action Firing Line. Sir Samay Ibanez Robles ang Barangay Felisa nakatutok man si Matinion. Salamat gid sa pag-monitor. And si Madam Madam Magbanwa, may Magbanwa naga-monitor man sa aton subong, no? Si Sir 28 Araman nakatutok naman. Kag si Johnny Alimon, salamat gid sa pag-monitor. Sinong dodong da sang Barangay Tuburan o Purok Tuburan, si Chor Purok, no? Barangay Pandan. Action Firing Line. Si Jordax Minies naga-monitor man sa Lagranha. Salamat gid sa pag-monitor. Si Maristela Ponce man home gid self ko mag punchline sa start program mo this night. Ang hinalay nyo ba si matunugan napunpo na breaker gid nga mga issues program mo, no? Emotional gid ko batian ko na ang Orasio Imperata or Imperata prayers for COVID virus ga pray gid ako. Salamat. Good evening, Action Bri, the new kid in town sa patag sang broadcast. Yo, salamat. Action Firing Line. Grabing pangalan niya sa Action Henso, the new kid in town. Do kanta mo niya, no? Nakanta, di ba? New Kid in Town, no? Salamat sa titulo. Salamat gid, no? I like your information and the way... sige, salamat gid. Doon ako magbasa. Basta ganun mga compliment. Doon di ko na pagbasahon. Thank you, gid. Action Brian Morden. Action Firing Line.
Si Nanay sobre karay na monitor man na. Si Sir Herman Antoniega naman. Kanya-kanya. Sa Manville Royal man ka no, subdivision nakatutok man. Vanessa Mayo naga-monitor man. Marilo Alonan Ruiz sang Barangay Cabog Bacolod. Salamat. Si Malupet Aramanohay. Thank you so much. Sige, no? Wala kita sang igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagad. So, ay ko na lang butan pasensya, gina na. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar. Upod man sa Action na JM Baikin. Sa News Center, back up natin sa mga gabi Action Dale Salazar. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian ang isa kamemorabling istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa muang Japon nga estasyon kag oras. Lunes, Domingo, glebas, no? Relax man ta. Mga light programs buwas, ano? Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,